Mga kapuso, tiya sang bedridden nga senior citizen nga napatay sa sunog sa barangay Rizal, Lapusur, ginsaysay ang rason kung nga wala maluwas ang biktima. Mga nasunugan temporaryo nga nagatinir sa evacuation center. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala na sang nahimo pa ang kapin 70 anyos nga tiyasang senior citizen kag bedridden nga PWD nga si Susan Aitona sa barangay Rizal, Lapusur kahapon, kundi lantawon na lang samtang ginalamon sang kalayo ang ilabalay upod ang iya 78 anyos nga hinablos. Suno kay Lola Emily, siya mismo ang nagabantay sa biktima sa sunod sang pila na katuig. Nagaprepara rin sang inugbaligya nga kilawin kag nakiwat lang sang pagtuaw sang kalayo. Nagtuyo pa ini nga salbaro ng iya hinablos, apang wala na inigin pahanugutan sang iya anak nga magbalik pa. Kasingkit ako nga, uy, tabangin niya na Susan, yakwatan nito kayo, may mahakwat sa iya. Di ko ay gitsang may mabuli kay karan-karan ng mga tao man sang kalayo eh. Sunod sa BFP Iloilo City, una sila nga may nabaton nga impormasyon nga may natrap sa isa ka balay, apang nakagwa ini. Ulihin na natukiban nga si Susan Aitona nga napatay ang yara pa sa Ilapuloyan. Padayon naman nga nagapabakod si Marian matapos nadalahigman sa sunog ang iya pinalangga nga ito nga si Oreo nga suno sa iya source of happiness ni. Halin pa ini sa eskwelahan sang nagluntad ang sunog. Pag-abot ko ni pa itagod na ng ito, wala gid na ko. Nagibigid, di kaya. Sakit eh. Kaya hindi mo man na mapaktan. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, naglabot na sa 18 kabalay ang gintupok sang kalayo sa diin 43 ka mga pamilya ang nadulaan sang ilistaran. Pila sa ila ang temporaryo nga nagatiner sa Halandoni Memorial Elementary School. Si John, back to zero matapos nadala sa sunog ang mga importante nga dokumento sa pag-apply sa obra abroad. Dahil kita katama kay bila mo mabalik ka naman zero man pisahan man ba itong brabalayo mo. Budlayo may kwarta. Sunod sa BFP Iloilo City, nagsugod ang sunog sa isa ka stockroom sa ikaduwa nga panalgan sang balay sang pamilya Goko. Ang mga tagiya sang balay ang yara sa ground floor. Palyado nga linya sang kuryente ang ginasundan nga anggulo sang sunog. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.